We are we are privileged nga makilala sino ining pinakasikat, pinakamaisog kag pinaka-kampiyon nga gina-follow gid, ginapamatian no sang mga Ilonggo, sa mga taga Western Visayas. No, siya na yung pinakilala ko man so far nga radio personality sa bilog nga Pilipinas nga may pinakadamo gid nga listeners and followers pag-abot na sa iya programa. Bisan din mo ni siya dalon tanan nga mga listeners niya pangitaon gid sa kanya pamatian. Mr. John Casulo. Sir, mayong hapon sa inyo. May hapon gid Mr. Jonathan Cabrera, sir. Nagapasalamat gid ako nga nakapamasyar ikaw diri sa akon kag inang ginhatag mo ining oportunidad nga ma-interview ako for the first time nga ako ang manog-interview subong ako gina-interview. So, thank you very much kid kag sa imong pagkadto diri sa akon. Okay. Sige sir, let's start. Kasan nag-umpisa si John Kapulot bilang isa ka broadcaster? Sa pagamatuod, no, ang nag-start ako sa 1990. Pero during the time, high school lang ako. Second year high school during the time. Wife ako tinapusan. Nag-start ato actually hindi man hungod pero sang bata pa ko, mga 7 or 8 years old, naghandom ako nga mangin isa ka radio personality during the time. Anong nag-inspire sa inyo? Tungod Sa kay age of... palamati ako drama actually. Pamati during the time, siyempre laka pa lang television, mga 1970s, 80s, mga 90s. Way pa laka pa television, tapos wala pa di gani cellphone, way pa tanang telepono ta galing-galing pa. So mahilig ako mamati sa drama. And during the time, way man cellphone ng palamatinas ang tao, halos kalabanin kalingawan nila drama. And radio, kagang radio, hindi pa kasi silang AM, FM. Puro lang gid AM. So ang mabatian mo drama lang gid. During the time sang bata pa ko, mahilig ko mati drama. Okay. And then sang ulihi, syempre kay pigado gid ang akon nga obra Sa din ini nga lugar? sa Negros Occidental. Okay. Actually natao ko sa Negros Occidental. And then ang pangabuhi namon to sa Negros, trabaho mo ara sa tubo. Pang hilamon sa tubo, tapas, karga, Sakada. Abono, sakada. And then may talamnan man. Okay. Pang nanom palay. During the time, mga every Saturday and Sunday, way kami klase. Kaya tig-eskwela ko elementary. Kada wala kami klase, Sabado Domingo, extra ko trabaho sa talamnan. Nga ang akon nga edad, mangara pa lang sa mga 7 to 8 years old. Okay. So, ang ginahimo sa amon sang kabo namon ang nagabantay sa amon, gadala sa sang radyo. And then ang radyo ginabutang yan na sa ulunhan lang sang amon nga ginatrabahuan para nga makapamati kami sa drama, ginadasig-dasig namon trabaho para makalabot dito sa unhan yan na. And then siyempre gakalingaw kita sang drama. Amo to nga sang ulihi daw gingamit ko bala Sir Jonathan ang akon nga tingog nga daw ginatulot-testingan ko. Like for example, ang bata nga tingog, ginatestingan ko man tingog nga bata. So at that age, ha? Yes, ang gulang tingog, ginasunod ko mga gulang nga tingog. Okay. During the time. Hasta nga sa ulihi daw na-develop pa akong tingog, pero why ko yung mag-expectar nga makasunod ko sa radyo during that time. Kaya nga ako nga handom sa una ilain. Ano? Supposedly gusto ko mag-abogado gid. Yes. Galing kay siyempre tungkol sa katigabuhon. So, silingon bata ka pa, naka-line ka na gidya sa, amuna, no? Yes. Sa public entertainment, abogasiya, Yes, daw, amuna, daw, pakanto ka na gidya, radyo, kag ginatawag nga pang-abogado, public. Daw sa public gidya, na serbisyo na, no? Yes. Serbisyo, okay. So, pag high school mo, sang pag high school ko na, naghalin ko sa among lugar sa Banwa, nagkadto ko sa syudad. So nagpabacolod City ako. okay.
So sang ara na ko sa Bacolod City, ang ginhimo ko nangita ko sa Kulo Bracket, siyempre perti kapigado gid. Ginikanan ko ang father ko napatay, edad ko mga 10 years old. Uy. So why pigado gid anom kami ka maguluton nga daan. So ang nanay namon amo nangin silbi tatay. So during the time ang nanay ko gatrabaho ka panglabada, ang sweldo ya 150 pesos a month. Anyway, sang una pa man no. During that time. Pud ako naman na. Hindi man gid. Kuan man hindi magid makasarang lagi nga makakaon-kaon kami. Actually during that time madumduman ko kada mag-December, mag-Christmas bala. Gahulat kami sa kinanay namon halin to siya nga ginatrabahoan nga ama para makapuli lang para mag-abot sa amon balay, makakaon kami. Sang spaghetti, pero ang spaghetti nga ina mga salin ina sang mga bisita sa iya nga trabaho, siya trabahoan. So amon na pigado gid as in. Grabe gid niya pamingado nga pangabuhi. Ang amon balay, ang atop namon during the time inangkan siya sang tubo bla. Way ka inog bakal ni pa, way ka isan kugon lang do ka budlay. So hasta nga typical kung may ara man sang una nga 4-piece nga ginatawag laban-laban na member gid kamo. Laban-laban gid kami gid. Mo ginan. Oo, kay ti na kuan na namon mo na eksperyensyahan namon ako mismo na eksperyensyahan ko kag kami nga magulutod na eksperyensyahan namon nga matulog sa gabi nga way kapanyapon. Oh my God. Yes, once a day kami magkaon. So kung daw pila ka mo maguluto daw? Actually anom kami kabilang. Pang pila ka? Ika-3. Okay. Galing kayang tatay ko actually, napatay abi bata pa. 44 years old pa lang ang tatay ko napatay. Sa balatian nga TB, during that time mang TB sa una hindi mabulong. Daw cancer ng kalimbawa sang TB sa una. So muna. So pagka high school mo, numbal mo second year? Sang high school na ko, hindi nagalin ko sa amon balay kay ti way gid mahimo. Nagpasyudad ka na? Nagpasyudad ko, adventure, no? Adventure. Ako lang isa. Ang ginhimo ko kay mahilig ako magsagod sa mga sapat. Ang ako nga ginsagod nga manok, ginbaligya ko 30 pesos biliya. Sang isa ka bilog nga manok. 30 pesos. Pambulang ni nga manok? Hindi, actually Bisaya. Bisaya? Okay. So ang 30 pesos nga baligya ako nga bilis ang manok ko, amo to nga ako nga gingamit gin plite sa salakyan pakadto sa Bacolod City. Okay. And then pag abot sa Bacolod City, naglibot-libot ko sa mga kundi-indiin nga mga establishments, mga karinderya para nga mag-apply trabaho. May paryente ka sa Bacolod? Wala actually. Plano mo anay istaran? Why? Why gid? Why gid? So paano? Adventure lang pag abot ko. Abot ka aga? Aga? Temprano pa? Temprano pa. So libot ko sa mga establishmento para lang magtrabaho. Apply sa mga karinderya, bisan dishwasher lang or kung ano da. So anong unang nagbaton sa imo? Waay pagid. First day? Yes, first day. Hasta nagabihan ko, ang 30 pesos kung kwarta daw nabili siguro sa akon yung mga plite ko pakadto sa Bacolod. Kung nabili sa akon yung mga 20 pesos. Gin amat-amat ko. Ang akon nga actually ginakaon, hindi kay kanon kag sudan na, kundi tinapay lang kag tubig. Para pang sapin-sapin sa gutom mo. And then, natulugan ko sa plaza. Kay ti way ko listaran kay ti way mata parinti to sa Bacolod City. Plaza tupaan ko. Ti mga bayo ko ara mati hindi man makawat bayo ko kay guros nay. Way man sang may mag-interest. May lusbot man. Okay. So pag abot sang sunod nga adlaw, sa sige ko nga lakat sa dalan, nakalakat ako sa street sang Rizal Lacson. Ining Rizal Lacson Street nga ini sa Bacolod City. Ara na pahamtang da ang MBC, DYEZ Bacolod. Amo na sang Aksyo Radio Bacolod subong. Okay. Ang MBC na siya sa Manila Broadcasting Company. Nakita ko na. So pagkita ko. So at that time, anong pangalan sang istasyon? DYEZ, Radio Uwang bala mo. Oo. Daw mo na siya. Okay. DYEZ. Pero actually, ang inang call sign hasta subong amo na siya, hindi no? na. Action Radio na subong. Oo, pero ang DY niya, ang DYEZ mo gyapon. Okay. DYEZ mo na sa gyapon. Sige. So, pagkita ko, nasulod sa pinsar ko, sila ko, mahigupi, di ko rin pangiwan bulig mangita obra eh. Mangita obra, pangita obra, Mangayo bulig. Mangayo bulig. Manawagan. Na makakita sang obra. Parang muna, manawagan. Yes, hindi iya nga manawagan. mag-apply sa radyo ka na. Hindi. Mangita obra. During that time, mga edad ko, so, mga 15 siguro.
Na 15. Hindi, pero from elementary mo, pakadto sa 15 nga na, kay daw nahilig ka sa mga drums. Ang imo ya talent, Oo. ginahampang-hampangan Oo, mo ang na. panghampang lang why. Hampangan mo na sa Oo. balay, Sa sa balay. eskwelahan. Oo. No? Oo, mula na. Amo Tapos na, ginahampang-hampangan mo oo. na. Na-maintain mo yan, Yes. magdamag-damag, lain-lain boses. Mula na. Oh. Okay. And then, actually, ang akon gidya pagkadto ko sa pagkita ko sa radio station, ang akon nga plano, mangayo bulig sa mga announcer, akon pwede ko nila mapakitaan ideya nga makatrabaho ko. Okay. Ay ti isa ka adlaw libot akon way sa may mabato. Sige, bata pa ko. Oo. During the time, mga 14, 15 years old lang. Bagong graduate ako actually sa elementary pa lang. Nagnubo na actually ang kun nga ang perti kay hinay sa kag na late ako sa pag-graduate sa elementary. Oo. Tungod kay gauntat-untat ako kay ti ka trabaho para may ilog bakal pagkaon kiti siyempre iloy na lang bilin. So, hindi dire-diretso kada Hindi to dire-diretso. level up. So level up. late ang akon Oo. pag-graduate. Pag-graduate ko sa elementary actually naupod ko pag-graduate ang akon manghod nga ika-5. Mhm. Ang ika-5 ko manghod ika-3 ako. Oo. Nalampasan ko sang manghod ko nga isa, graduate. Aha. Tapos ang akon pagid nga manghod nga ika-5, Lima. amo pa yang upod ko graduate. Dungan kami graduate elementary Okay, sa grade 6. sa grade 6. So pagsulod mo sa radio station, ano ka man, wa ka natahap, do sa una do mga artista na sila, Oo, buti sila lang yung entertainment eh. Actually, ang ginhimo ko namangkot man lang ko sa sagwa sa gwardiya. Kundi sir, pwede ka pamangkot kung sinong mga announcer diri nga pwede may istorya. Di sila sang gwardiya, sila niya nga ano tani imo to, kaya siyempre bata. Yan ano imo to, iti makuan ko kahit tani ko bulig, yan ko ngayuan mo bulig. Mga tani ko bulig kung pwede ko makatrabaho. Mapatigaw ng trabaho bisan sa diin lang basta makatrabaho lang ko. Di pamangkot kung taga diin ka, ano natabo nga naglayas ka, mo to. Kasi sili ko naglayas adventurar ako diri sa Bacolod kay gusto ko may trabaho kay pigado dito sa amo. So kung dito lang ko way gito kwaon, ubra ka sa kampo, ubra ka sa talamnan amo na ba. So kung gusto ko maka-eskwela, hindi man pwede ka pa eskwela ang ginikanan ko sa akon kay mga magulang ko gani daw halos amo man ang eskwela sila pero patrabaho eskwela trabaho to purti ka budlay gid. Okay. So nga ako sila ko di mas mayni pagitaan ta ideya nga makatrabaho. Ang ako actually nga gusto makatrabaho ko kag makakaon lang ko tapos pa-eskwelahon lang ko. Okay. Hindi ko gusto mangita sweldo. Yeah. So pagpamangkot sa akon School boy ah. Yes. So May school so boy ka lang. ginpangitaan ko ideya sang announcer. Ang announcer actually nga nakauna tubang sa akon is Nick Arimas. Nick Arimas. Yes. Ano na siya sa Bacolod Actually, sa una? Komentarista? Komentarista na. Oh, komentarista na. News anchor, reporter, and kuan gid nang program gid siya. Okay. Actually sikat man siya nga announcer actually si Nick Arimas. Oo. Siya ang naka-istorya sa akon. Sila nga to, ano imo, sila ko mga ikubulig ano nimo to. Nga mangayo ko mangita ko trabaho. During that time, ambot kon ma-recall sang iban, kung ma-recall mo ang ngalan nga Danny Flores. Si Danny Pamilya. Flores, isa na siya ka herbal doctor. Siya na ang nag-produce sang Danlis company bla na. Ang ginabaligyan mga balubalan news. Yeah. Dra ako gin pakilala ni Nick Arimas, kag dra ako nagtrabaho siya. Actually Tagalog na siya, taga Muntinlupa, Manila. May asawa siya, may bata siya isa kabilog. So, Ga-programa na siya sa radyo. Siya Ga-program sa radyo. unang Yes. herbal Herbal, product na yes. mabatian mo sa radyo. oh, siya na. Okay. Every morning. Oo. Amo nang naging introduce ako diha. So, during the time inis Danny Flores, why man gid sa mga bata-bata. So, ginkuha ako, although nga gamay akong bata, pero ginkuha ako. So, Tagalog. Sila ni Karima, sila ti Tagalog ni kaya mo ni. Nga mag-upod siya. Oo. Ti hambal ko siya, sila ko ti kaya ko na. Kaya ti So, siyempre, gi-eskwela man ko. Oo. And ti way man sa pabugal bisan gauntat-untat ko pero pag Pagdating sa Tagalog. kuan Marunong sa na iska medyo matulutandas gamay utok no. So muna. Okay. And then ti pagkatapos ato nagtrabaho ko siya. Ang akong trabaho actually multitasking. Ako manglaba, mangmalansa, Okay. mabantay bata,
ang mga formula, mga manug bakal, manug panindahan, manug luto, tanan. Tanan? Akon tanan-tanan. Basta bantay sa bata nila kay ti sa bilog bata. And then ang mga formula sa iya nga mga ginahimo nga mga herbal medicine. Oo. Ako siya nagapangumpra kag pamakal ako mo siya na nagatimpla. Kag ginahatag siya. Oo. So hasta nga sa ulihi, kumangko siya niya ano niya magkanong sahod mo, muli mo to, isiling ko, wag mo nang bigyan ako, wag mo na akong bigyan sahod. So, ano gagawin ko? Pakainin mo na ako pagkapos. Pag bukas ng klase, gusto ko mag-aral ako. Talaga gusto ko mag-aral. Muna biyang ng budget. Gusto ko talaga. So, ano ka na high school? Isiling ko. So, first year high school na ako is Negros Occidental High School sa Bacolod City na. Okay. So, at least, hasta sa section 31, naka-section 12 ako. Okay. So, pina-eskwela ka niya? Pa-eskwela ako. So, amo na, sige, obra ko. Ang ginahimo ko actually, kung nga nakakadto ko sa radio station, tungod kay ang MBC, ang DYEC, ang radio station, ang iyang office, ara sa atubang sa akong ginaistaran, nga si Mr. Danny Flores. So, ara sa gaatila sa piyak nga building, tapos sa piyak nga Kasi Danny Flores, sige programa man. Yes. May black time siya sa radio. May black time siya sa radio. So, dra man sa tubang. So, ang ginahimo ko every morning, agap lang mga taga alas 2, alas 3 sa aga, kabugtaon ako na. Gapang limpyo ako na sa bilog nga building. Tapos, luto, tanan. Pagkatapos, pag mga alas 4 sa aga, gapanaog ko na. Kaya migo ko na ang mga announcer sa DYEC, kaya atubangay lang kami. Nihimo nila kung bata-bata, mga daw Iran boy, bla. Pasuguon nila kung bakal sigarilyo, suguon nila kung ano to. Tama. Hasta ang iban nga mga reporters, yung kaisa sa akon nga palaba. Okay. Mga bayo nila kung panglaba. And then, ako pa nagaplansa, Taga-tagaan ka man nila? dulong ko na sa ila. Di ko natagan ko na ila. Huwag ko pa nang ginabaton. Aba? Okay, inang daw nakuhan ko bala daw na hindi ko gusto bala nga isuhulan ko nila na muna hatagan. Pero ang nami kay kada may ara ko nga problema sa eskwelahan, like for example, may mga meeting, so ako lang isa ga eskwela. Ang ginahimo ko nga guardian, mga announcer sa DYEC. Wow. So sila ko pwede pangayo ulig, ikaw to anay guardian sa akon, ikaw to nay attend meeting. Ma-represent man ato. Like for example, sila ni Ricky Arsaga, sila ni Boy Duran, sila ni Boy Robles, mga announcers. Si Boy Robles actually ang muna station manager sa MBC during that time. Okay. So muna, hasta nga sang nag-second year high school na ko, si Mr. Danny Flores, kaya nagatrabaho, kinahanglanon niya nga kuha sang KBP examination, kaya siyempre nga-broadcast siya. Kinanglan sang basta naga-broadcast ka, kinahanglan May KBP. May KBP accreditation ka. So, siling ni Danny Flores, siling niya, ikaw siling niya kapulot, gusto mong magkuha. Puro bata ka pa. Oo, second year high school. Oo. Okay. Pero Siling ko, nakikita na ni Mr. Flores ang yes. voice Potential, talent yes. mo, Ara potential na. mo. No? Ara ka na sa entertainment. Kay actually, nagsulod ako sa kundi sa amo na ang timpo nga halos daw migo ko ng mga reporters dai anhing agent taragto no. Kada aga pag alas 4 alas 5 sang aga galakat ang patrol gasakay ko na sa patrol gaupod ko. So ini ano na ni no, ang sang early abi nga bata ka pa, Yes. ang imo niya talent mo sa drama na sa entertainment. Sa drama. Pero naamat-amat ka nang expose sa news. sa news. Oo. Okay. Even sa public affairs. Yes. Sa mga nagaprograma sa radyo, puro pamati ka na sa Pulo balita. pamati. Sa mga komentaryo. Oo. Kag nagalantaw na ko sila, kasi siyempre announcers booth nila, pwede mo lang masiding-siding. Yes. Oo. And then, kung magsakay ko sa patrol, kung paano maguyat sa handset si Agent Taragag, sige report, kaya siya nga drive, siya nga report. Oo. Why na sa upod kadaga, siya lang na isa. Okay. So, driver reporter siya. And then, ako gaupod siya, ginihimo, ako bata-bata, kung ano itong mga kuluwaon, ako gakuha, dala siya, ako na bla. Mga makuha newspaper. Okay. So, pagkatapos, sa ngulihi, daw one time, kuway ko klase. Kuway naman ko obra sa akong nang inobrahan to sa kay Danny Flores, kay Medyo Tawhay. Nagsakay ko sa patrol sang DYEC nga naga-parking sa atubang sa istasyon. Okay. Nagpungko ko sa front set, ka nag-uyat sang handset ka mag-report.
Kay Off air. off air. Yes, off air. So batian ka nila eh? Ti why ko man ginapisga actually. Why mo ginapisga? Oo. Okay. Pero ang nakabati sa ako, ng station manager, ara sa likod sang patrol, gahuluigda, gali, way ko kita. So nakwan ka lang yan. Hampang. Muni. Hampang. Okay. Report. Mhm. Tingala ko naghulag ang patrol. Pag balikid ko sa likod, ara si Mr. Boy Robles. Okay. Sila nga sinutong ka report bago lang batian ko man. Aha. Tigin balikid ko, sir, sorry gid sir, why ko man ginapisga ang handset. Kinabalampal ko lang, report lang ko. Siya nagadamgo lang ko kung imo gito tingog na batian ko mag-report. Oo. Siling ko nga sir, sige nami ka mag-report ah. Wow. So nabatian niya ang finesse ang imo Yes. yung deliver. Oo. Pag-deliver sa Kung paano ko mag-deliver. Oo. Okay. So, nangambal ya sila testing. Di siling ko sir, way ko katapos sir, si Conjer High School pa lang ko. Ngunit. Hindi, ano you mean testing mag-reporter ka? Matesting ko ma-report. Aha. Sinya testing, abi ma-report ka. Sili ko hindi ko sir, kay way pa ko katapos, kay eskwela pa lang ko. Okay. Si Conjer High School, sili hindi. Sinya pwede ka man ka-report. Pero stinger reporter ka pa lang actually. Testingan mo nga magpisga sang handset kag ihambal mo gid ang imong Balita, report. balita para magsulod on air. Di kulbaan ko eh. Uy. Mako si Conjer High School. On air na mo. On air na mo. Okay. So nga sulod sa pinsar ko, nali karon ko maghambal-hambal ko ni kag mabatian kag sala-sala ni karon ako ng balita. So kadawan ko sang tao first impression nila nga ti ma-report ko ako. Pero ang boses mo at that time, matured Gamay. na. Gamay. Gamay gid ya. Gamay gid tingog ko. Pang bata. Pang bata ko. Teenager gid ang tingog gid eh. yo. Okay. During that time, mga 16 years old ko, 17. So karon ginhambal sa ako niya upod sa kay Tarag kadaga tapos testing ka report. Okay. Una nga gabi, una nga aga nag-upod gyud man ko. Pero way ko mag-report kay nahadlo ko. Pero Ginapabati ba? Actually daw ginabantayan niya bla nga mabatian gid nga kung paano ko mag-report. Kay gusto ya on air kaysa atong personal batian niya nami kuno ko mag-deliver sang balita. So gusto niya batian ng audio mo sa radyo. Radyo. Okay. So first day, why ko nag-report kay nahadlo ko, kulbaan ko. Mhm. Second day, why gyapon ko mag-report. Okay. Pero ginasukot ka niya. Nasukot Diin ako. ka na. Kada kitaay na mo kada abot sa istasyon, Anong tawag niya sa imo? kapulot lang. Kapulot lang. Kapulot. Kapulot, diin ka na. Kanya kapulot siya na nung gapamati ko ginaway ka man nag-report niya. Nag-report ka ginaway. Why sir? Okay. Sunod niya sa niya ti siling ko ti buwas sir. Pagka sunod ng mga adlaw, batian niya naman, kita naman ko siya why man tong yapon. Siling ti gusto mo mag-reporter. Lawig pinsar ko eh. Siling ko to nami niya. Sunod sa pinsar ko daw interest man ko bla. So siling ko to, oo sir eh. Siya okay. Ya buwas ko hindi ka pagid maka-report. Hindi ka na pwede ka reporter. Dapat siya ma-decide ka gid. So mo to ng pangisog ko pagkasunod nga adlaw, ginabalan ko si Jen Tarag. Siling ko sir ma-report ko na ko, pwede ko ka-report. Ya ma-report ka gali. Siling ko, niya tagan ta ka-report yan na gusto mo. Siling ko, ara lang anay yung mga balita halin sa slaughterhouse wa. Slaughterhouse. Kay dati pati slaughterhouse. Ginabalita na siya. Mga market report pa lang. Yeah, market. So, Okay. Presyohan na presyo isang sa karne na kag slaughterhouse. So ang gin-report ko parte sa slaughterhouse. Ang ginabalita na actually kung pila ka bilog na baboy, baka, kung karabaw ang ginihaw, pila ka bilog ang may balatian. Okay. Ginkunden, munabi no. So muna nga ako una gin-report. Pinakauna-una ko nga report amo na. Okay. So Ano kalawig? lawig do mga siguro gadlagan siguro sa mga 3 minutes. Sino ang korman? Si Joe Sacramento. Okay. Actually si Joe Sacramento napatay naman na. Anong oras? Aga mga 5 o'clock siguro ang nasa mga dira-dira. Nga 4 to 5 nga program to 6 mo. Kaya ang programa nga ina dira before sina is Johnny Tango nga program. After sina Joe Sacramento, so muna si Joe Sac panawag sina. DYEZ sa Bacolod. Pag-check ni Joe Sacramento, anong panawag sa imo anay? I-check Gin nato. pamangkot na actually yung pamangkot lang kung anong tawag sa akon. Kasi On air na? On air nga paano? Hindi sa permiro pa lang. Okay. Ano itawag na mo siya? Ano itawag na mo sa imo?
Di ko si agent tarag ako no puti agent kapulot mo to. Yeah. So pinakauna na akon nga nickname sa radyo is Agent Kapulot. Agent Kapulot. Oo, amo Ito ginala. si Agent Kapulot. Amo ni siya. Okay, okay. Yes. Okay. So actually ma-recall na sa mga taga Negros. Balaan nila na Mm. nga ako si Agent Kapulot sa Bacolod. So pag una mo nga tumok sang PTP. Ati ko na naka-practice na ko, practice. Oh, sige na practice. Kayang-kaya na. Samtang nagahulat ka, Oo. Gaga kurog kamot ko. Kabal ko ginaw. Kakurog kamot ko eh. Oo. Tapos ano muna ko ni, ba? muna ni. Muna ni. Okay. So intro na siya nga Oo. pasudlon ka. Kag-intro nga. Agent Kapulot kamin. Oo. Ti pag tawag sa akon, tiga report ko din. Automatic. Automatic. Ya kuan ka na. Reporter na ang dating. Reporter ang Why dating. ka na nag-kraming. Wa ay na actually kay ang Ang pagbalay mo sa imo nga report yan dire-diretso na. Actually ang pagbalay ko gani, why ko gani ginhimo script. Actually why ko naghimo script. Oo. Ang ginhimo ko, nagbutang lang ko sang outline, kagang outline. Gintudluan ako actually agent tarag mo. Oo. Sila niya kita mo ni, sila niya mo ning outline. Tapos Sundalo siya na. sundon mo nga ako nga style mag-report. Oo. So gapamati ko sa report sa pero mo. Ning ko sundon ko lang. Kaya mo na mayong aga sa aton nga mga tagpalamati sa subo nga mga tinihon ari kita diri sa slaughterhouse sa Bacolod Slaughterhouse. Yari ang mga ginpang-ihaw nga mga kasapatan. Oo. Ang baboy naglabot sa 200 kabilo ang ginihaw, 3 ang ginkondem nga may balatian, suno sa kay doktor amo nimo to Oo. nga hindi na ni pwede inubong ini. Oo. Ang 200 kabilog, 50 ang gindala sa Burgos Market, 60 ang gindala sa Libertad Market. So yung napagbahin-bahin. So, klaro. Klaro katama. So amo na sa pagkatapos ko report, so wala man na sa ako actually. Pero pag Pero may mo man gina-practice. Oh. Okay. Naglain lang is nag-on-air na to. Yes, no? so okay lang sa akong siling ko, naghampang-hampang ko. Tapos, pag-abot ko sa stasyon actually, pag sampot ko lang, ginapalakpakan ako ni Mr. Boy Robles kay sa mga ibang mga anchors na naghambal sila. Kampiyon. Believe kami sa imo, bata ka pa, way ka pa tinapusan, pero ang abilidad mo, may potential ka. So, actually, ang Pero hambal- after mo report, yeah, you are excited again to yes, report. yes. Dublado. Excited ka na for the next day. O, pagka next day na, matamat ako taas level. Oo. Halin sa market report, nagkadto na ko sa mga police report, Mhm. nagkadto na ko sa hospital report. So naging regular ka ng kaparte Actually, sa programa sa yes. aga. Oo. Aran, nanging Ang regular. boses ni Agent Kapulot, yeah, Oo. ato na. Nakilala na siya. And then, during the time, gabuka na kami nga liwa agent rag. Siya ang sa piyak nga side, ako naman sa piyak nga side, ang amon nga angkor during the time. Si Joe Sacramento gihapon, Oo. may ara kami sa ginahimo nga, May sarili ka na nga beat. may ara na, sarili. Okay. Oo. Basta nga, di, amo ta, during mga second year high school ko, sang reporter na ko, amo na dito na ko nga time nga ginpakwa sang TBP examination during the time mga 1991. O pag-eskwela mo, sige. Sige, eskwela. Adlaw eskwela. Oo, So actually- anong feedback sa community? Actually sa pagkamatuod, amo pagid ning sadya sang eskwela ko. Oh. Kaya nga ako actually nga mga classmates, why na sila kabalo nga reporter ko yamo. Mga teachers ko why kabalo nga reporter ko. Ordinaryo nga estudyante gid. Pero nababatian ka nila for sure. Batian nila nga Agent Kapulot, pero ti ang ngalan ko sa radyo, ang ngalan ko sa eskwelahan is Mr. Salvador Kapulot Jr. Okay. So Agent Kapulot Oo, manihim. manihim nila kung sino niya si Agent Kapulot. Okay. Oo. So sang eskwela ko, ordinaryo lang gyapon na. Why gid sa may nakabalo nga reporter ko ako. Oo. Ang ginahimo ko actually, ang bag ko ara da sa sulod hindi sa usang una nga time uso na ang chaliko, media vest. Oo, yeah. May ngalan nga media sa likod, Oo. kung ano nga Sikat istasyon. ka na, basta nakabo ka na. Tapos may handset ka pa. Nan. So ang ginahimo ko na ang bag ko ara sa sulod ng handset, ginakakas ko na ang iyang antena. Kaya ginasulod sa bag ang akong media vest, gina-PO ko sulod sa bag. Ara man da ako ng mga gamit kaya pa eskwelahan. Tapos uniform ako siya. And then kung mag-reporter na ko, magkatok sa police beat kay ti ako sa police beat, magkatok sa mga police station. So ko na naka-uniform ako ng pantalon sa eskwela estudyante, pero ang babaw ko may media na siya. So para makakuha ko sang police blatter. So although ti akong pinakabata. Oo. Pero tayo mga 17 years old, 16, 17. Okay. Amo na, dra ko nag-start reporter, and then second year high school ako nakuha sa TVP examination.
nakapasar. Pasar dayon. First day ko, pasar ko. 84% actually. Pero sang reporter ka, siyempre kita ginaisip tama na mo nga pinakadlaw ako gid ang anchorman, no? Mga muna. Oo. Nakaisip ka na sila. Actually, why pa ko gahandom. Eh, during that time, siling ko, paano ko abi maka-anchorman nga wala pa ko katapos. Muna permi ang ginaisip mo. Oo. Muna permi ang iniisip mo. So, hindi lagi dapat. Hindi ka pa qualified. Oo. Actually, ang reporter na kon to, pamatyagan ko, report lang ko, pero wala ako nagapaminsar nga may mga makuha na ko nga compensation da, nga Oo. income. Actually, during that time, voluntary, why pa ko income. Ang gahatag sa akon, mga reporter, mga may sweldo nga regular eh. Katagatagan ko nila, makamot. Pero, nga eskwela gyapon ko yan. Kaya nga ako nga pinsar nga gusto ko makatapos sa eskwela mo. So, natapos mo ang high school mo. Natapos yung high school ko. Okay. And reporter man gyapon. Reporter magyapon. Field reporter no. Oo. And volunteer. Ang gyapon. Actually, nakasweldo na ko. O yun, dito kita sa iyo mo lang gusto ko mo ba. Pila ano nga year ka? 1994 ko nakasweldo. Ginswelduhan ka na nila. Oo. Actually, kwan, inang hindi pag iman ko regular, gimutang nila ko sa inang contractual. Oo. So, ang sweldo ko, first ko nga sweldo, daw 2,500 ang bulan. Okay. During that time. Anong year? High school year. 1994. But ano to, third year? High school year? Actually, graduate na ko sa high school. Okay. Naka-college na ko. Anong ginkuha mo pagka-college? Actually, layo eh. Ay supposedly, Hindi yun mo ang pakanto sa pagka-abogasiya? Waay. Why na? Actually, waay gidhalos. Kabalo ka naman kung college ka na, bisan public college, magastoy ka tama. Okay. Ikaw mo lang isa ka pangabuhi. So anong kurso kinuha mo? Bachelor of Science in Criminology. Okay. So yun, na-inspired ko- ka man mag-police? Supposedly, gusto ko tani. Oo. Kaya nga way ko matapos. Okay. So, first year college, ginswelduhan ka na sa Oo. stasyon? Oo. So, amo na. Galing kay during the time, sang ara na ko sa inang casual na ko abi, no, mga contractual, 3 months contract sa una. Gina-question actually sa akon ng mga ibang mga upod sang nagregular na ko bla. Napatay na tong akon nga pinaka-boss gid, Sino? si Mr. Boy Robles. So pagpatay ang mga 1994, ako nakasweldo na ko. May nagbulos, tapos may mga nagsululod na iba ng mga bago, nga mga college degree. So gina-question nilang ako nga educational attainment kay tiway ko tapos pa. Nga ako nung nga i-hara na ko, regular ako. Kaya under provisionary na ko supposedly.